serbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Pistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Pistado! Alamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Pistado! Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upot kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Pistado! Pag nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Oy no mga kabiyanan sa liwat, maing aga naman sa inyo tanan-tanan. Iya nga malimpyo Good morning sa bilog nga Western Visayas. Kapulot. Mayong aga gid sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa patutaran ka mga distrito. Kapulot. Ikaw pag Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. ako magserbisyo, Kag sa aton man tanan nga mga taga-paramati sa 42 ka mga banwa. higugma. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Yun Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. sang Sa syudad, mga taga-probinsya sang Guimaras, ya abilidad, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. simanwa. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Kay John Kapulot. Dakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sining aton nga pagwaragwag. Sigurado kay Idol Sa inyo tanan mga kabyanan, mayong aga na. sa droga. Kag welcome na. Yo kay Diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. alamak la korupsyon, iya nga Pistado! tapuson kay Idol John Kapulot. Kinandan mga kabyanan diri sa aton nga pagpangalagad. Sigurado may trabaho. Ibat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dalagko nga mga issues. Porsigido Nga top stories of the day. sang pagpagpo, diri sa Sang balita lokal, nasyonal kag international. panahon na sa Mga atong pagpukyon. mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon Ang syudad, para sa subong nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. ganing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Sa kinandal makabiran diri sa aton nga pagpangalagad. sa droga. Angin kaupo naton karon nga mga balita kag information halin sa aton sini nga mga kabistadong reporters. Lamak la korupsyon, May kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kapulot. Angin kaupo naton karon kabistadong Trabaho. Joshua Haka direkta sa syudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Magserbisyo, Mga balita kag information nagikan diri sa syudad sang Iloilo. sang Upod kita kay kabistadong Boni Sumblingo kag kabistadong Aaron Rifoyo. pagpukyon. Mga balita man kag information nagikan sa probinsya sang Iloilo. Upod kita sa kay kabistadong Vincent Villano. Sa mga balita nagikan sa syudad sang Cádiz probinsya sa Negros Occidental. Upod sa kay kabistadong Joel Abilay. Mga balita man sa syudad sang Iloilo or sa syudad sang Bacolod. Kay Idol John Kag bilog nga Negros Occidental with kabistadong Serbisyo, Joel Tambuson. kay Mga balita man kag information direkta sa southern part of Negros Occidental. Pangin kaupod nato ng mga balita kag information nagikan sa kay kabistadong Kinet. Iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw Sa kinandan mga kabistado, upod man naton sa technical side. Upod naton sa News Center gali, no News Center. Upod naton si kabistadong Karisma Alagaw. Upod man sa kay kabistadong Richard Meriveles. Ngaton nga digital platform architect. Sa kinandan ako naman yung abyan sa kahanginan. Idol John Aluhado Kapulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado today is Wednesday, Idol John Kapulot. December 14, 2022. Makasigurado At amyaw talang galis ang happy birthday subong December 14 ang akon nga amigo. Masadro Aton nga amigo personal si
kay Kabandirang Jan Sapyo. Happy birthday lang daw sa kay sa akon na amigo. O kumparita. Happy birthday sa kay Kabandirang Jan Sapyo. Happy birthday pare. Dinta karon man. Ano ta, litson ta kon utan lang anay. Utan lang guro anay do ka sumuod man sang kuano. Do ka sumuod man sang litson kita nana. Utan naman chapsoy lang ta karon Ayos. Wala sige. Sa aton sining nga pagpangalagad mga kabistado. Sa kinandan makita ninyo kita live diri sa Radyo Bistado. Kita man ninyo kita live sa June Kapulot News Live ka Facebook page. Kag makita man niya kita ninyo live mga kabistado sa aton sining nga YouTube channel. Ang Radyo Bistado YouTube channel. Kansuman sa ato sining TikTok channel. Ang Radyo Bistado TikTok channel. So plastar na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga pinalangga nga mga kauturan. Plastar na kamutan ng tananda. Kaya diri kita sa aton karon nga mga pila ka mga daragko nga mga balita kag information. Nga aton pagatalakayon subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. May amo na ni siya. Ariyo may mga nabaton kudi nga mga text messages mga kabistado pangbasahon ko lang mga pwerte ka damo nimo ginapang block ko na lang ning mga numero nga ini kay natak-an ko sagi kabalik-balik ka. Idol John Kapulot. Ang problema sa ining mga numero nga ini amo ini ang mga numero mga kabistado nga nagapadala sang mga mensahe nga may ara mga kabistado nga mga may ara ka kuno abi nga i-claim nga price nga daog ikaw. Tapos numero man lang na ang nagasend si imo hindi ya kay siling iya nga computerize abi nga halin sa mga live, for example halin sa mga bangko, halin sa mga video sa mga Metrobank inibla may ara na sa mga BPI may ara na iya mga kabistado nga daw inang ila gid bala nga mga promo nga halin gid sa ila sini nga numero kag computerize na siya ya. Hindi ya mga kabistado nga nagasululod sa imo nga tapos ang ngalan mo ara pa. Nasulat man nila ngalan mo. Galing hindi nila mabalaan kung anong apelyido. Kaya ginabutang lang nila. Kiling nila Mr. Salvador C. Pwede sa kabalo kung apelyido mo, ang ngalan mo lang nabutang niya. Pagkatapos siling niya, you can claim your prize. Muni mo to. Your number is lucky. Kaya muni mo to. Nagdaog sa raffle. Hindi kung gusto mo maklaim siling niya, muni mo to. Refer ka dayo nila sa mga sa mga inang website kuno ng email address makadto kada pagkatapos pagsulod mo da mga kabistado na dayo nakabutang na da kon nuhimoon mo may mga instruksyon na hasta nga sa ulihi pangayuan kanila sang imo nga nga ATM card o kon sa imo nga bank account number amoy mo to kay dapat i-open mo na kay para kuno nga kinahanglan na i-diretso na lang nila kuno pasulod ra sa imo ang imo sini nga price amo ni mo to premium mga kabistado sila kabisis na ina nga ginahimo kag ginapadala nga mensahe sa aton sang taga NTC o kon National Telecommunications Commission nga ini mga kabistado nga klase sang mga text messages nga ini lunsay ini tanan-tanan scam, lunsay ini tanan-tanan pagpanginto mga kabistado. Puro ina tanan siya panginto. Pagpanginto ina siya. Diri sa akon, may sobra lang isa kagatos ka mga numero nga nagsulod sa akon. Diri nga sige lang nga text. Kada adlaw-adlaw may tagpulok bilog nga text. Kung ka akon ginahimo, ginapang-block ko na lang pa rin nagkaliwat text block. Kaya kasulit-sulit yapon. Kung imuon mo, i-block mo na lang ang ilang nga mga numero para hindi nagkasulit-sulit balik. Para kung may magsulod, yung mga iban, kung i-block mo mangyapon para nga hindi na ikaw madisturbo. Kaya kung kaisa ka katulog ka na, tinagaling na gating pia cellphone mo.
Idol John may lang kung makuan mo, ma-silent mode mo. Droga Kung hindi gani, agad tinagasak cellphone mo, gali kay mga tuntom na galing ang mga scammer, di ka kadisurbo tulog mo. O hindi ba? Nan. So ini siya mga kabistado, scam ini tanan-tanan. Bisan mismo ang taga-NTC nagahatag inasang babala o kung pahibalo. Mga pila gani ka mga kauturan naton nga mga nagkalaintuan na nga nagasend sa aton sang mensahe kang nagapangayo ubulig nga mo ni mo to na scam ako mo ni mo to ambal ko siya lingko araw-araw ka man timo nga ano abi kay araw-araw ka man timo abi nga ang NTC mismo naga-text man gani naga-text brigade man gani ang NTC nga nagahambal nga hindi ka magpati-pati sa mga amo niya mo to pagkatapos ikaw imo iya mabiktima pa ha alain pa sa nagligad to may nagreklamo to do empleyado pa sa gobyerno ang nabiktima ho Yunis di garapon ni Santissima ha galing amo ning akon nga mahambal sa inyo ay simple lang pasensya sa mga nabiktima sang scammers pero amo ni siya ang realidad kag amo ning matuod sa mga nagalapta subong nga mga scam labi na gid kay December subong kuno abi pamaskwa ini siya ni Manny Pacquiao pamaskwa sang GMA pamaskwa sang Radyo Bistado pamaskwa sang kun ano pada nga mga klase sang organisasyon mga kabistado hindi gid kamo magpadala-dalada amo ng estilo sa mga scammers pero amo ni siya ang ginahambal ko sa inyo mga kabistado nga kung ikaw bala hindi ka man niya kung hindi ka man niya imo interesado sa ginatawag naton nga inang kwarta mga kabistado laban-laban hindi ka man madalahi kag hindi ka man madalasdas ang mga scammer mo mga budol-budol niyo ano ang ila sini nga una nga ginahimo sa imo para magkagat ka pinapakagat nila na sa imo nga makita nila nga dapat makita mo gid nga dapat makita mo man ikaw nga biliktimaho nila gusto nila ipakita sa imo nga makabintaha ka man meaning nga kung magkagat ka sa ila sinagin paon sa imo nga daw kaangay abis ang nagunog gin paon nila nga daw pamunit bla paano kanila mahulik ang ilang nga himuon panan kanila so kung makita nila nga daw magkagat ka sa paon madisgrasya ka ano ang mga paon nga ginahimo nila ang ginahimo nila nga magpaon sila kinahanglan pakadton kagid nila kung interesado ka nga makabintaha ka man meaning nga kung makita nila nga daw interesado ka man sa nga gusto mo man nga makapamintaha like for example kwarta pero sa mga budol-budol niyo kung hindi kay mo yabintahuso nga klase ka tawo nga masagi kay mo ka sagi kay mo ka owner imo ya kag magsagi kay mo ya ka kuanabi ka kagat sa nga pamintahan nila man like for example kambalon kanila nga ting kwarta ko ibutang ko disbago pagkatapos iya ibutang yaman ya tapos yatag namon si imo ti ikaw kay ikaw mauyat sini dapat ibutang mo man di imo may kay para nga pararatas kita tanan-tanan ti kun sa malipot mo lang abi sini nga kuano nga pamisaron kun may utok kag waay kabi sang interest mga kabistado number 1 ang balon mo dayon di nga ibutang ko pa dakon nga pa kwarta kay mauyat man lang sa kwarta nyo kay pabutang ko pa da kay kung magani mauyat ni kung idalagan kung iba kamo mahimo sini di bla kung maglakat kamo nga duwa bili nyo ni sako ng bag nga ini nga ari di inyo kwarta ari di inyo mga lahas di kung ipalagyo kung abi like for example nga makita nyo pa ko nga ibutang ko pa di ako labi nga mga lahas man kag mga kwarta di sa bag di hindi bla number 1 ni mo sa nga pamisaron kung ang hutok mo nagagana di nga ikaw ibutang mo man da pagkatapos ihatag tapos ipauyatan magyapon sa imo di kung ipalagyo mo na abi karon nga may mahimo sila hindi bla sa dubla ka butot nga klase ka paminsaron hindi bla ang mga nagakabiktima sa ginatawag naton nga budol-budol nga ini galantaw ka manabi nga abi mo magkapamintaha ka na kasiling mo sige hindi gani sila balik karon tapos ginuubos ginidala pero sa permiro pala nga daan mga kabistado hindi kamo kilalahay pagkatapos masalig sila sa imo nga ibilin nilang kwarta nila si imo
Para ikaw lang isa dang mauyat, sila ya balakat sila nga duwa. Kundi hinaslo o hindi ba? Tinunto Atong pagpupupot na amo man ni ang sa mga cellphone ni sa mga text cam nga ini mga kabistado, no? Sa mga text cam nga ini, kung hindi ka man interesado sa sining kwarta nga ini na ginapadala sa imo nga siling niya may premyo ka mo ni mo to, tawag ka sa mo ni mo to muna. Mga kabistado, laban-laban hindi ka man maskam sa malipot nga sugilanon basta amo gani sina ang mga gina-offer sa imo kag hindi mo kilala ang numero kag hindi mo kilala kung sinong gatawag si imo. Ang imuon mo sina, i-block mo na lang numero ya para nga hindi ka na mabiktima kag hindi ka magka-interest nga abi nimo. Nakapamintaha ka na kay laban-laban ikaw gid ang bintahaan sina. So amo na siya kung naagin talakay naton ini mga kabistado. Kay laban-laban nagahingalit subong ang mga tunto nga mga scammer nga ini. Ini mga scammers nga ini ka mga manuginto nga gahingalit subong tungod sang aton sini mga kabistado nga SIM Card Registration Act. Yung duman nyo, pinapasar ini mga kabistado ang SIM Card Registration Act nga ginpirmahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang ining SIM Card Registration Act mga kabistado. So ang SIM Card Registration Act nga ini ara na subong ato sining nga balita kag information nga ipagwa na kag ginpagwa na sang National Telecommunications Commission or National Telecommunication Commission mga kabistado or NTC nga ang IRR o kung ining ginatawag naton nga Implementing Rules and Regulations sang SIM Card Registration Act mga kabistado ginpagwa na sang NTC sa malipot nga sugilanon amo na ini siya ang magasugod sa pagparehistro sang mga SIM card. Hindi laban-laban sigurado gid ko niya kag ako mismo makapasiguro sa inyo mga kabistado nga madula na ini ang number 1 nga problema naton sa ginatawag nga scammers. Madula na ni mga scammers katulad sang paggamit sang sining mga numero nga hindi rehistrado. Mga numero mga kabistado nga ginagamit nila para nga makapagpang-scam. Hindi ba? Ano ang silingon may ara na nga Implementing Rules and Regulation nga ginpagwa ang National Telecommunications Commission para nga magpa-implementar sinisang aton nga ining SIM Card Registration Act. Ang tanan-tanan nga mga SIM card dapat irehistro na sa pangalan sang nagapanag-iya sang SIM card. O silingon, like for example, ginpahog ikaw abi may death threat ikaw, gingamit pinagi sa pag-text, gin-text ikaw pinagi sa pagpamahog mga kabistado, pwede nimo ini nga ireklamo sa NTC kag nalon to ang numero kag ipapamangkot sa taga NTC to naton sir sinungalan tagiyas niyo. Pwede naton magamit ini kag mapa-imprinta gamiton nga pagpasaka sang kaso kontra sa sining tawo nga nagpamahog si mo. Amo ni siya ang manami sa sining SIM Card Registration Act. Kay hindi na pwede magamit ang mga SIM card sa katuntuhan bangod kay nakarehistro sa imo sining nga pangalan. Paano? Ambar ka mo nga ti mabakal sa bagong nga SIM card mo ni mo to tapos iparehistro sa lain nga tawo mo ni mo to. Hindi pwede. Kay kinahanglanon kung magparehistro ka, kinahanglanon nga pangitaon ng imo nga
national ID o kung ginatawag naton nga government ID nga nagapamatuod nga inang SIM card nga ginpalistahan mo sa ngalan mo, ikaw gid na ang tawo nga tag-iya na natawon tabi nyo makahimo kamo sin makagamit kamo alias ni hindi pwede makagamit alias ni abi nyo lang Pistado! na kamo alias nyo tapos pa picture kamo si itsura nyo tapos laino yung ngalan nyo maabot makamugyapon kay national o kon government IDs ang kinahanglanon. Hindi pwede ang mga ID nga ginhimo-himo lang sa bangkita, ginhimo-himo lang to sa may intramuros. Hindi pwede ni mga kabistado. Dapat imo gid nga ID nga national ID. O ginatawag naton nga government issued ID. Like for example, ano ang mga IDs nga ini? Plastar ko na sa inyo karon isa-isa diri sa ato sila nga pagpangalagad. No? Yari mga kabistado ho, ang mga mga requirement para nga kagkon sano ini magasugod ang pagparehistro sa ato sining nga mga SIM card na. Pistado! Ano ang mga nakapagkit diri sa IRR o kon inang implementing rules and regulation Pistado! sang SIM Card Registration Act. Pistado! Number 1, saan-o magasugod ang pagpa-implement para sa pagparehistro sang mga SIM card sa imo pangalan, ilabi na gid kung ikaw ang nagapanag-iya sang SIM card nga ini. Pistado! Ano nga klase sang SIM card ang pwede maparehistro? Pistado! Mga kabistado, ari ay iplastar ko sa inyo tanan-tanan. Pistado! Number 1, kung magbakal ka sang bago nga SIM card nga sa sining sa idalom na sang nga ara na kita sa idalom sang SIM Card Registration Act mga kabistado. Pistado! Kung magbakal ikaw sang bago nga SIM card, Pistado! ang SIM card nga ini, mga kabistado, hindi pa siya officially nga naga-function. Buot silingon, ini siya ang hindi pa unactivated pa. Pistado! Hindi pa siya activated ang amo nga SIM card kung magbakal ka. Pistado! Tapos, kung magbakal ka sini, may ara na sang mga designated commercial establishments nga mabaligyaan sang SIM card. Pistado! Hindi pwede nga, like for example, subong abi, pwede ka lang makabakal sang SIM card, bisan diin lang nga hilit-hilit. Pistado! San sa kilid, dalan, pwede sa Tianggi, pwede kimok bakal sang SIM card, subong. Pistado! Subong niya, sugod, sa base diri sa implementing rules and regulation. Pistado! Mga kabistado sang aton nga SIM Card Registration Act. Pistado! Nagabutang diri mga kabistado, no? Nga may ara na nga ining mga may ara na sang mga ining establishmento komersyal nga designated commercial establishment nga magbaligya sang SIM card nga ini. Pistado! Amo ni sila ang mga ginatawag naton nga authorized dealer o kon authorized seller sang mga SIM card. Pistado! Dra lang kamo pwede makabakal sang SIM card, hindi pwede mabakal ang SIM card sa bisan diin lang nga hilit-hilit. Pistado! Tapos kung bago nga SIM card ang baklon mo, Pistado! ini mga kabistado, ang unactivated, buot silingon hindi siya hindi siya activated mga kabistado. Pistado! Antes nimo nga gamiton, kung magbakal ka, dapat ipresentar mo ang imo kompleto nga pangalan, address, kag ang imo nga citizenship. Pistado! Kay siyempre, pwede man kita makabaligya sang SIM card sa mga foreigners mong Pistado! may ara man niya sang lain nga lain, no? Nga mga kinahanglanon nga mga papilis para sa mga foreigners
nga magbakal sang SIM card diri sa aton sa Pilipinas kag iparehistro sa ila kaugalingon nga personal nga pangalan man. Pistado! So nga aton na muna, presentar ka sang imo ID, dapat government issued ID. Pistado! Isulat ina dira ang imo nga pangalan, ang imo nga birthday, ang imo nga address gid mismo nga ginaistaran. Pistado! Kag kinahanglan ara da ang inang pirma mo, of course, no? May pirma ka dira. Pistado! Irehistro ina sa imo nga pangalan, and then pag once mga kabistado, no, nga pag once nga makuha na ini, maplastar na ini, daligid lang sa ato sa nga mga tagparamatiya kay sabton ko na sa makadali niyo, daligid lang. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbago, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot, ampad nga pagserbisyo. So mga kabyanan, no? Di natagani ito, no? Nagtawag abi ako reporter to sa Cadiz City, abi ko flash report. No? Abi ko flash report. Pistado! So, pagkatapos para na yan sa mga no? Sa mga bag-o nga mga SIM card, no? Nga gusto magbakal sang bag-o nga mga SIM card. Pistado! Damo-damo ni nga yarar mong kumpleto na ni siya. Pistado! Sari-sari ni. So amo na siya ang aton sining himuon. Pistado! Like for example, may SIM card ka nga daan nga imo, nga amo na gid nga daan nga ginagamit mo bala kay ti simpleng numero mo ara na nga daan. Pistado! Mga kabistado, so himuon mo maparehistro ka man gyapon kag iparehistro nimo ang imo nga daan nga SIM card nga ginagamit, no? Amo na siya ang imo nga numero, ang imo nga iparehistro mga kabistado. Pistado! Dala na idiri ang prepaid kag postpaid SIM cards, no? Kag ang registration, no? Mga kabistado, magparehistro ka mo manigapon ng pamaagi. No, damo-damo sa mga kwanin, damo-damo abi sa mga pamaagi diri no, no? Ang information sa pagparehistro amo ni dapat full name, ngalan mo, apelyido, no? Ang imo nga birthday, ang imo nga kasarian o sex, no? Ang iban sabat nila sina 3 times a day. Pistado! Daw nakakuan ka lang ino. Daw naka-bravo ka lang kang naka-Iberian capsule kung mag 3 times a day ka, no? Pistado! Tapos, i-present mo ang imo sining nga official address kagang imo nga identification card kagang imo sining nga ID number. Pistado! Amo na sang kinahanglanon gid sa pagparehistro mo sang imo sining nga SIM card mga kabistado. Pistado! Tapos sa requirement kag mga documents nga kinahanglanon naton, una-una gid ang kinahanglanon naton nga mga ID nga ginabaton. Ano nga mga ID ang pwede mabaton sa sini nga dapat nalon nyo kung magparehistro kamo sang SIM card nyo? Pistado! Pwede passport, pwede ang Philippine Identification System nga ID naton. Pistado! Pwede ang aton nga SSS ID, pwede ang GSIS ID, pwede ang driver's license ID, pwede ang NBI clearance, pwede ang police clearance, pwede ang firearms license to own and possess ID o kung ang ginatawag naton nga
ang firearms license to own and possess plana, no? Pistado! Bot sini nga pwede kita kagamit sini, no? Kung may ara ka nga mo sina. Pwede ang PRC ID, ang Philippine ano ganina, Regulation Commission. Pistado! Nga ID, ang IBP ID ya sa mga abogado ni. Pistado! Ang UWA ID, mga kabistado, versus welfare inang workers ano na gani administration. Pistado! Ang BIR ID pwede man magamit. Pistado! Voters ID pwede magamit. Pistado! Ang senior citizens card pwede magamit. Ang UMID, no? Pwede magamit. Ang PWD card pwede magamit. Pistado! Kag iban gid pagid nga mga government issued IDs nga may ara nga photos o kon ginatawag naton nga picture. Pistado! Pwede ina magamit sa pagparehistro sang aton nga mga inang SIM card, mga kabistado. Pistado! Kag sa ato sini nga mga numero, no, mga SIM card ta nga may numbers. Kung may negosyo ka, siyempre for example ining Radyo Bistado, may ari man isa nga opisyal nga kuan mong opisyal nga inang cellphone number nga dra pwede makatawag ang mga reklamador, dra pwede makatawag ang mga complaint, dra pwede makatawag ka maka-communicate ang mga gusto mag-intra sa business sa Radyo Bistado, no? So dapat kung magparehistro ang mga business sectors naton, may mga requirement man sa mo, no? Siyempre ngalan niya ang business name ang kinanglanon, business name, business address, kag ang full name sang authorized nga signatory sang amo nga negosyo. Pistado! So amo na dayon, amo na pwede ka gamiton para pagparehistro sang numero sang inyo nga business. Pistado! Sunod, ang requirement para sa mga foreigners, amo ni sang para sa mga foreigners, so Pistado! ng mga kuan bala mga taga-iban nga pungsod nga ari diri sa ato sa Pilipinas Pistado! nga gusto man magbakal sang SIM card kag siyempre gagamit man na sila sa ilang mga cellphone. Pistado! No, dapat iparehistro mo man imo nga cellphone samtang ari kani sa Pilipinas. Pistado! So kinahanglanon diri nga requirement, number 1, ngalan mo kag apelyido, number 2, nationality mo, number 3, ang date of birth, no? Ang imo sini nga kag passport, no? Kinahanglan ara passport mo, ang kagang imong address sa Pilipinas. Pistado! Kinahanglanon ara da. Tapos ang time or type of travel or admission document nga ipresentar. Pistado! Then ID number o kon number of document nga presented. Pistado! Amo ni kinahanglanon para sa mga foreigners. Pistado! Para pagid sa mga minor de edad, kabalo kamo ti kinahanglan kabalo makita nga mga kabataan ta may ara nga mga kwan nga mga cellphone. Pistado! Mga kabataan ta magkato sa eskwelahan padalaan cellphone kay para nga makontak anytime, hindi bla? No. Pistado! So para sa mga minors, ang aton sini nga requirement para sa mga minor de edad, Pistado! mga kabistado, dapat, no? Sa pagparehistro sang SIM card sang mga minor de edad, dapat yara sa idalom sang ilang nga pangalan, ang pangalan sang ila sini nga guardian o kon sang ila nga ginikanan. Pistado! No? So, bo sila iparehistro mo ngalan sa imong nga bata, minor de edad, abi, from 17 panaog. Ngalan niya, abi, si Burandak. Pistado! No? Butang mo dati, ngalan niya si Burandak. No? Tapos, ang sa dalom niya, ngalan sang tatay, si Badong. Pistado! Amo na, no? Mga kabistado, para nga maparehistro ang pangalan ang SIM card sang imo sini nga bata nga minor de edad. Pistado! Kag required ini ang pagpresentar sang ID kag consent sang ginikanan o kon guardian agod nga maparehistro ang iyang SIM card. Pistado! Kamo nang kinahanglanon para sa mga minors, mga kabistado, no? Kung magparehistro kamo sang SIM card nyo, no, mga kabistado, pahanumdom ini sa mga existing prepaid users. Ina mga prepaid nga existing users, subuhat sino nga kita nga prepaid, inabala ang aton nga SIM card, ginaludan lang mga tag 100, 200, 300, 500. Amo na sa ginatawag naton nga prepaid. Pistado! Kaya ang postpaid ya lain man mong. Pistado! No? Ang postpaid ya, tiya mo na sang inabala ang ginagamit mo lang siya tapos nakaplan siya bla.
After 1 month, bayaran mo lang dayon. Amo na sa natawag naton nga postpaid. Pistado! Kining prepaid ya, pag gusto ka kung pasudlan mo sang paludan mo imo nga SIM card o kung hindi. Pistado! Ilipla mo na, no? So, ang imo ninyo, iparehistro ang inyo nga SIM card sa sulod sang 180 kaadlaw, halin sang nag-epekto ang layi. Pwede ma-extend sang 120 kaadlaw ang registration. Pistado! Bot silingon, san o maipikto ini? Pabalota sa aton nga mga tagparmati, damo ga pamangkon niya, san o maipikto ang layaw, san o masugod? Pistado! Magasugod ini mga kabistado sa December 27, 2022. Pistado! Ma-start na siya sa December 27, 2022. Pistado! Disyembre 27, tuig 2022. Pistado! Potsilingon, sa sunod na sang last week of December. Pistado! December 27 siya ma-start. Pistado! Isipon nato nina ang December 27 until 180 days. Pistado! No? Hasta sa tubtob sa 180 kaadlaw, halin sang nag-epekto ang layi. Pwede man ma-extend sang 120 kaadlaw ang registration. Pistado! Opo, siningon 180 days, ha? Pistado! Mga ba't kita nga 180 days, mga pila ka bulan naman, 3-4 bulan, no? Pistado! 3 bulan, 90. Ang mga anom ka bulan. Pistado! Anong kabulan? 180 kaadlaw. Mga anong kabulan ba? 6 months lang? Pistado! Ti pila ka bilog pumuluyo sa bilog ng Pilipinas man may pila man 100 pila kita di man? Pistado! Yung mga sobra ta 100 milyones din, di ba? Pistado! Yung mga 100 milyon kita di ka tawo? Pistado! Mag 100 milyon kita mga kabistado, mga 90 milyones, sabi ng mga 90 milyon kita diri sa Pilipinas. Pistado! Ti ang 90 milyon amo nang magparehistro, no? Mga kabistado, kag hindi lang na kay 90 milyon ka numero ang kinanglanon nga irehistro ta. Pistado! Nga kay man mga kabistado, ang isa ka tawo may ara nga tagduha tubtob 3 ka cellphone. Pistado! Kung 3 iya cellphone, dual SIM pa na. Pistado! Dual SIM? Magambal kita nga dual SIM, bot siningon, duwa kabilog ang SIM card sa isaya lang ka cellphone. Pistado! Di ko magtatlo kabilog ang cellphone niya, dual SIM tanan, may ara siya mga kabistado nga anom tanan kabilog nga mga SIM card. Pistado! Ang anom kabilog nga SIM card mga kabistado, i-times ni mo may ang iban actually hindi man na, pero may ara gid nga taga mo na. Pistado! Like for example ako naryo, isa kabilog cellphone. Duha kabilog cellphone, duha. Ari pag isaw, 3 kabilog cellphone ko. Ang isa ni ginagamit ko mag-report mga reporters de. Ning isa ni ginagamit ko nga mag-monitor sa aton nga live. Ang isa nga ni ginagamit naton mga kabistado, no? Sa pag video sang mga balita ka mga event sa sagwa kung may mga event mga dagko. Pistado! Mayo lang gani kay tag isa-isa lang SIM card na sini, no? Ari isa lang SIM card ya sini, pero dual ni. Pwede ni duha ka bilog ang SIM card ya sing isa nga ni. Ining isa nga ni, pwede man ni mabutangan sang duha ka SIM card pero isa lang yapon ka SIM card ginbutang ko sini. Ang ari naman amo ni siya ang duha ka bilog SIM card ya, no? Isa ini iya sang smart nga SIM card, kagang isa iya kaglog nga SIM card. No, duha ni kaya mo ni siyang ginagamit pang tawag sa aton sini nga mga reporters kung magre-report ining aton mga reporters. Pistado! Ti pilak bilog SIM card ko? 4? Apat ka bilog SIM card ko. Ang 4 ni kabilog nakon nga mga SIM card iparehistro ko gini tanan. Hindi pwede, mga kabistado, nga iparehistro mo isa lang nga may ara ka nga 3 pagid ka mga SIM card nga labilin o kung 4 ka mga SIM card. Pistado! Kung isa lang ka SIM card ang imo nga iparehistro, no? Mga kabistado, after sang period nga ginhatag
sang aton nga gobyerno based sa IRR o kon implementing rules and regulation Bistado! sang SIM Card Registration Act, ang tanan-tanan nga mga SIM cards nga wala maparehistro, mga kabistado, automatic ini ang iga-deactivate sang aton nga gobyerno pinaagi sa mga telcos nga amo ang naga-provide sang signal sang aton nga mga SIM cards. Bistado! Sang aton sila nga mga SIM cards. Bistado! Meaning, hindi ka maghambal nga para makalusot ay isa lang ka SIM card ipa-kwanta. Isa lang ka SIM card sila nga aton nga Bistado! ipa-gamit ay ipa-restro. Bistado! Sa SIM card nga lima ta ka SIM card hindi tayo pagparehistro kay mo ni gamiton ta sa pagpanunto. Bistado! Amo ni gamiton ta sa pagpanginto, amo ni gamiton ta sa pagpamahog, sa pagtinunto sa mga aton nga mga amigo bla nga tinuntuhan ta. Bistado! Isa lang iparehistro ta, hindi ini matabo mga kabistado. Bistado! Nga kay after nga matapos na ang adlaw nga gintalana sang aton gobyerno based sa IRR o kon implementing rules and regulations sang SIM Card Registration Act, automatic iga-deactivate ang tanan-tanan nga mga SIM card nga wala nakarehistro sa aton nga gobyerno. Nga wala nakarehistro sa ilang nga mga pangalan. Bistado! Ako ni Paylipay, ko sini sa mo sini nga implementasyon kagamo ni nga IRR. Bistado! I'm so very happy. Bistado! Lipay-lipay ko sini man nga mga kabistado, no? Kung magkomentaryo kundi sa akon sini nga programa, magwaswas kundi tulo-tulo sa akon nga komentaryo sa programa ko mga kabistado. Damo-damo na di sang mga kuano sang mga naga-intrabla, ano ganit panawag sila? Inabalang mga fake account bla, no? Damo-damo na sang nagligad gini, no? Damo-damo ina mga kabistado sa mga fake accounts nga nagasulod ri sa akon, no, sa Facebook page ko kag nagakomentaryo. You know, ladies and gentlemen, nga once nga maghimo ikaw sang account nimo sa Facebook, bisan fake account lang, di na require subong sang Facebook sang imo nga cellphone number. Kada maghimo ka sang imo nga account, bisan fake account lang ang imo nga gamiton kag himuon, no? Para nga mangin trolls ka lang, troll gali pa daw sila, mangin troll ka lang, no? Mangin keyboard warriors ka lang, agud nga magpang-disturbo sa mga nagakomentaryo, sa mga pareho sini nga naga-live kita, may mga naga-ilintrada, yan, uga na niya, ikaw nga pulok-pulok ka mo to, yung di kakakaw mo ga waswasi mo de, mga kabistado, mga fake account ina siya, amo nila tawag naton mga trolls, no? Pero, kada mag-create sila sang ilang nga trolls account, naga-require ina sang cellphone number. Hindi ka pwede makahimo sang imo nga account sa Facebook kung wala ka sang cellphone number nga yatag. Sang una, pwede. Pero subong, gina-require na ina nga kada maghimo ka sang account mo, dapat butangan mo gid sang cellphone number. Kay kung hindi nimo pagbutangan sang cellphone number nga require sang Facebook, agud nga makahimo ka sang account mo, hindi ya pag i-approve ang imo nga account, mga kabistado, nga ginimo. Bistado! Ti, ako sang una, ti, why man niya problema sa akon kay man nga, like for example, damo-damo na sila nga mga trolls da, ipang-block mo nga ipang-block, pagkatapos, himo naman sila luwas sa ilang account, another, baka naman sila SIM card, kundi gastuhan man sila tudo. Bistado! Magastuhan man sila kay man nga,
Bisan magtag 50 lang SIM card, si Pabla magpulo sa lakbilog, pulo ka 50. Pistado! Ang ilang nga gaston para makatudo na sila waswas sa imong nga waswas, pero at least Pistado! magastuhan sila mga kabistado kay man nga kada sulod ya i-block mo man lang dayon mo. Pistado! Pag sulod ya waswas i-block mo. Pistado! Pag block mo imo naman sila at bago nga account, kinanglan na maliwat SIM card number kaya atong una nga number nga gingamit ya hindi to pwede magamit sa isa pagid ka account. Pistado! Mga kabistado, no? So ang imoon ya, kuha naman sila at bago nga number, o himo naman sila at sang account, pasulod ya naman bagong number. Pistado! Mag 20 ka account ginimo, ya 20 man ka cellphone number mo gamito niya kundi gastuhan man siya. Pistado! Tag 50 ka bilog SIM card. Pistado! O magtag 50 pesos ang isang bilog nga SIM card, di ba? Pistado! O ti subong laban-laban mamahal ning SIM card. Pistado! Okay man nga ang SIM card ginarehistro na. Sa iban nga mga pungsod, mga kabistado, ang mahal sila to ni cellphone mo. Ang mahal sila ya SIM card. Pistado! Oh, sa iban nga pungsod. Ang mahal sila ya hindi kay cellphone, kundi ang mahal ya SIM card. Pistado! Kadri sa ato niya barato SIM card kay nga pag gusto ta bakal bisan tiyanggi pili kag bakal SIM card. Pistado! Yara gani kung kisa promo mo. Ha? Yara ni kung isa promo way bayad libre. Pistado! May ara pa nga kwan, may libre pa nga kwan nga ano na pila ka gigabyte or pila ka megabytes nga kwan nga internet. Pistado! Oh, hindi bla nga kwan nga nga data. Pistado! Oh, di bla? Nante. Subong ako ya lipay-lipay ko sinisang amo sini nga klase sang kwan. Nga sang ini nga kwan, sang ini nga mapuslanon gini katama nga klase sang inang layi ukon kasuguan mga kabistado para sa amon. Pistado! Labi ni sakon man nga di hamak pila kalibo nga mga nabaton ko nga mga inang Pistado! death threat nga halin sa cellphone mo. Pistado! Di hamak pila kalibo nga mga death threat nga nabaton naton nga halin sa cellphone, may text, may call, may ano tanan Pistado! kalabanan gid text gid no kag kwan message. Pistado! Amo nagkalabanan ginapadala sa aton halin pa sang una nga mga damo-damo nga mga kwan nga mga Pistado! nga mga pamahog, no? Gusto nyo bukaron ko pare di Iban, no? Iban way ko pa ma-delete ding Iban, no? Damo pa na di may mga napangtago ko na di nga mga kwano nga mga ginapang send sa akon mga kabistado nga kwan nga mga pamahog ari pa na di pangtago ko kay kun kaisa kun daw maburing black ko pagwas yung maburing gani ko bukaron ko na dayon ang kwan ang mga ginapadala sa akon nga mga text messages nga pamahog nga mga death threat bla. Pistado! Bukaro ko na dayon ka maghihum-yuhum tindi dula nga akon nga buring. Pistado! Bukaro ko na rin kag yuhum-yuhuman dayon yung bawari na od. Pistado! Duman ko ning pamahog nga mo niyo sang time nga mo nimo to ba dugay-dugay na nigiling nga pamahog sa ako no ari pa diyo. Pistado! Anda mo na no tingon di ba dula buring ko. Pistado! Di pabor gi ko ni katama kay man nga madula ang mga manug pahog sa ton, no? Madula ang mga kwan, ang mga manug pahog sa ton, madula ning mga death threat ni madula ning mga kwan, mga nagatinunto, mga inang mga kung ano pagindira mga kabistado, no? Nga mga katuntuhan nga ginapaagi sa text kag ginapaagi sa tawag mga kabistado hindi bla kay nga ma-trace up naton kung sino ang nagtawag kay naka-rehistro ang ila nga mga pangalan mga kabistado no naka-rehistro ang ila nga mga pangalan sa sining number nga ginagamit nila. Pistado! Ti amo ning pinakanami kag pinakmasadya ti masugod ini siya sa December 27, 2022. Dra maga-start mga kabistado ang aton sining kwan ang implementation sa pagparehistro sang aton nga mga SIM card. Wow. Paano magparehistro mga kabistado? Pwede sa online. Pistado! Paano magparehistro? No? Number 1, iga-facilitate ini sang Department of Information and Communications Technology
o kon National Telecommunications Commission, Department of the Interior and Local Government, kag Department of Education ang registration sa mga remote areas nga limitado ang internet connections. Pistado! Kung silingon sa mga bukid kay sa mga umas gore nga wala sang internet connections bla. Pistado! Ang maga-facilitate sini amo ang taga Department of Information and Communications Technology, DICT, no? DICT bla na, no? DICT. Pistado! Ka ang National Telecommunications Commission o kon NTC, Pistado! Department of the Interior and Local Government o kon DILG, Pistado! kag ang Department of Education, mga kabistado kon taga DepEd. Pistado! Amo ini sila ang maga-facilitate sa mga remote areas nga limitado ang mga internet or mga internet connections. Pistado! Amo ni silang maga-facilitate sa pagparehistro sa mga number sa mga SIM card sa amo sini nga mga lugar. Pistado! Ang matabo, mga kabistado, no? Pero kung wala gani, pwede kita nga makaparehistro sang aton nga SIM sa website sang telco, iparehistro ang SIM card sa sulod sang 180 kaadlaw. Pistado! Halin sang nag-epekto ang layi, pwede man nga ma-extend sang 120 pagid kaadlaw ang registration. Pistado! Ma-deactivate ang mga SIM card nga hindi maparehistro, kag pwede lang mapareactivate ang deactivated nga SIM card sang hindi maglapaw sa 5 kaadlaw halin sang na-deactivate ini. Pistado! Amo na sang ginambal ko sa inyo nga mambal ka mo nga isa lang parehistro ta ang 5 aton kay pangtunto tagyapon madisgrasya gid. Hindi na ninyo magamit once nga hindi ninyo pag-iparehistro kay iga deactivate ina ang mga numero nga ina. Pistado! Kag pwede ka mo maka-request nga i-reactivate pero 5 lang kaadlaw ang nakalipas. Pistado! Dapat hindi maglapas sa 5 kaadlaw, no? Nga ipa-reactivate ninyo. No? Pinaagi gyapon na sa website, gyapon kadto ka mga sa mga website. Pistado! May ara ina nga nakabutang, no? Okay? So, ano pagid? Pistado! Ano ang matabo kung madula ang SIM card? Naari pagid. Pistado! No? Like for example, madula SIM card mo, bigin snatch abi cellphone mo. Pistado! Pag snatch ang cellphone mo, kinakasya ang SIM card, hinaboy. Kahit hindi yaman na mapuslan, kaya nakarehistro na. Tapos cellphone lang gamiton. Pistado! Di pala may nagakatabo na, no? Gin-snatch cellphone mo, gin-kakasya ang SIM card, kaginaboy. Pistado! Pagkatapos, nagbakal sa ang iyang SIM card among ibulos Pistado! sa cellphone nga gin-snatch niya. Hindi yaman na pwede nga kung ibaligay ang cellphone, pwede man, pero baklan mo liwat bagong SIM card Pistado! kag ipa-activate naman liwat, no? Pero, ang SIM card mo, hindi na niya pwede magamit, no? Once nga nadula ang imo nga SIM card, kay ang imo nga SIM card, mga kabistado, nakarehistro sa imo nga pangalan mo. So once nga madula ina, ano ang dapat nimo nga imoon? Pistado! Ang imoon naton, ipaibalo dayon sa telco provider, bot silingon smart, abi, kadto sa smart. Naton nadula nga ako ni cellphone, gin kwanto, gin snatch, ti ang ako ni SIM card, gin kuha kag ginhaboy, no? Na i-kwan mo, isugid mo kag i-plastar mo sa ila kung ano ang kompleto nga detalye. Pistado! Pagkatapos butang mo ang pangalan mo da sang imo sininga ang imo pangalan, address, birthday, ang mobile number mo dapat ang imo number gali dapat hindi mo pagkalipatan, no? Pistado! Kinali madula dapat ang imo nga mobile number sa memorize mo kay kinahanglanon gali ina kung pananglitan nga madula ang SIM card mo, dapat ma-memorize mo ang numero mo. Pistado! No? And iban pagid nga mga relevant and reasonable information nga pwede maka-establish
sa ownership sang imo sini nga SIM card ukon sa nga ikaw gid ang makapamatuod nga ikaw nagapanag-iya sang SIM card eh. Pistado! So amo na sang imong imuon, no, kung madula SIM card mo. Then Pistado! sunod, no? Dapat kung may dapat nga mag-uhon ka nga impormasyon sa imong nga SIM card bla, Pistado! dapat mag-inform or mag-inform sang SIM card user sa telco provider kung may mga pagbag-o or detalye pareho sang address o kung pangalan mo. Pistado! No? Dapat i-reflect sang telco providers ang pagbag-o sa sulod sang duha ka oras halin sang nabaton ang request nimo. Pistado! Hindi ka man gali magka-request nga ligwaton mo ngalan kag apelyido sang imo sini nga SIM card, no? Pistado! Pero depende na, no? Kung husto ang imo nga pamaagi sa pagpaliwat Pistado! sang imo sini nga ngalan kag apelyido sa imo sini nga SIM card. Pistado! Ari ang mga penalties, abi nyo kung amo-amo lang na. May mga penalties o kung may mga penalidad nga dapat nga ipahibalo sa inyo. Pistado! No? Kung pananglitan nga may mga violations kamo ginhimo sa sining SIM Card Registration Act mga kabistado. Pistado! No? Ano ang mga penalties? Dapat number 1, no? Kung mapaslawan ikaw sa pagparehistro sa imo nga SIM card, ang first offense dire 100,000 pesos. Pistado! Ang imo nga penalidad 100,000 pesos to 300,000. Pistado! Ang second offense, no? Penalty sa pagkapaslawan o kung sa imo nga wala pagparehistro sa imo nga SIM card. Pistado! Mga kabistado, no? Ang first offense 100 to 300,000 pesos nga penalty, balayran mo na. Ang second offense, 300,000 to 500,000 ang imo sini nga penalidad. Pistado! Kag ang third and subsequent offenses, 500,000 to 1 million. Pistado! Like for example, no, ginbaligya mo abing kinawatan mo nga SIM card. Ha? Ari Panginoong, isa pa ginong pinakamasakit niyo. Pistado! Kung ginbaligya mo ang kinawatan mo nga SIM card, ang imo sini nga penalidad, abi mo kung ano? Pagkapriso sang halin 6 ka bulan tubtub 2 ka tuig. O kung pagmulta sang 100 to 300 o kung pareho nga pagkapriso kag pagmulta pagit sang kwarta. Pistado! Amo na sang imo nga penalidad kon ginbaligya mong SIM card mo nga kinawatan. Pistado! Ginkawat mo yung SIM card. Mga kabistado ko ginbaligya mo. Pistado! Nan, no? Ang paghatag sang sala nga impormasyon, may ara man nga penalidad. Pistado! Pagin ang sakit, pagin nga penalidad ni. Pistado! Like example, naghatag ka sang sala nga impormasyon, may kang tanan sa imo nga SIM card, may penalidad pagin gali. Pistado! Pareho sabi, kung naghatag ka sang sala nga impormasyon parte sa imo nga SIM card, like for example, numero mo abi, para sabi sa ako, numero ko is 0999-675-1080. Tapos, ginpa-rehistro ko sa ngalan ni inang Boy Tulog. Pistado! Karon dugay-dugay si Boy Tulog, makatilaw naman niliwat sa aton. May komentaryo man tadag yapon. Pero dana sa SIM card, ana yung importante nyo. Pistado! Mga kabistado, no? So, sala ang imo nga paghatag sa informasyon, penalidad, mapriso sang 6 ka bulan tubtob 2 ka tuig. O kung magmulta sang 100,000 tubtob 300,000 o kung pareho nga pagkapriso kag pagmulta. Pistado! Ang pag-spoof o kung pagkopya sang rehistrado nga SIM card. Pistado! May penalidad yapon. Narehistro na abi ang SIM card pagkatapos kinkopya mo imo kag amo man ang imo nga numero man nga gamiton kag siyempre ang ngalan sila nakarehistro sa kay Juan Pusong. Pistado! May penalidad yapon. Mapriso ka man sang hindi magnubo sa 6 ka bulan o kung magmulta sang 200,000 pesos o kung pareho nga pagkapriso kag pagmulta mga kabistado sang 200,000 pesos. Pistado! So amo ini
ang pangkabilugan nga nakabutang sa IRR o kon ining ginatawag naton nga implementing rules and regulation sang SIM Card Registration Act. Pistado! Ti ako yagin plastar ko gini sa inyo, gin isa-isa ko ni sa inyo, kay amo ni siya ang kinahanglanon nga mabalaan sang publiko sa bilog nga kalibutan, most especially Pistado! sa aton sa bilog nga Pilipinas. Pistado! Daway na sa may nagakwana, daway na sa may nag-text diri sa akon nga kagina may ari pa ang last minute daw may nag-text pa di sa akon yung siling niya. Congratulations, mani mo to, nagdaog ka naman siya mani mo to, subong daway na sa may nasulod daw. May kabisado daway na sa may nasulod, subungaw. Kagina yan kagabi, siyang nagdigam nga daw, sige-sige mo. Subong kinabatian niya nga ang balita, subong mayara na nga pag-implementar sang SIM Card Registration Act, nagulunta tanano. Pistado! Man ang mga sindikato nga iban diri, ara man iban still cost ka ulubra. Pistado! Sabi ko ano katunto mga yudikakak nila ni. Paano nila nabalaan ang ngalan kag apelyido mo, no? Mga kabistado, kag ang imong nga numero nga ginapadalaan nila. Pistado! Ang report kay informasyon nga ang ining mga sindikato nga mga yudikakak nila nga ini, no? Gakadto sila sa mga telcos company, no? Kag magpangayo sa numbers ang iban gani informasyon tang ginabatian naton nga ginabakal ini sa mga sindikato, ginabaligya ni sa mga telcos nga ini. Pistado! Amo nang rason kung nga ang nabalaan nila ngalan kag apelyido, sa diin sila nagkwa. Nga ang nabalaan nila ang mga ngalan kag apelyido sang aton sini nga mga pumuluyo. Pistado! Dumduman nyo ang ginatawag naton nga QR code registration. Pistado! Hambal nila magapabilin ini nga hindi makwan, magapabilin ini nga private, nga hindi mabalaan sang tao ang mga QR code nga yudikakak nga ni. Pistado! Diri nagkuluha ang mga sindikato sa mga pangalan takag apelyido. Pistado! Kag numero, kag amo na ginagamit nila, ginapang text nila kita. Pistado! Kita nyo nga kung may ngalan gidya mo. Linga Mr. Salvador Jr. A, no? Pistado! Salvador Jr. C gali, no? Mr. Salvador Jr. C. Pistado! Yamo ni mo to, yamo ni mo na. Pistado! Di kun ikaw naman iboy nga daw sala-sala ka nga daw sapsap ka nga guno. Pistado! Nga abi mo daw piyo-piyo, siling mo kilala gani ko. Lawag yung ngalan ko kag apelyido, ari gani ngalan ko apelyido ginahalambal ya. Silingon kilala ya ko eh. Pistado! Kilala ya ka kay nakuha yung ngalan mo sa QR code to nga ginpang Pistado! ginpang sulatang iban to sa kwanto na sa atong pagpabakuna tabla. Pistado! Na tuto mga ngalan taga apelyido pagbabakuna ta. Pistado! Labi na gid ang mga QR code nga diri kita ginkuha, diri kita naigo sa QR code nga ini mga kabistado. Pistado! Da kita ginkuhaan sa mga pangalan taga apelyido. Pistado! Na amo na gingamit nila para mag-scam sa aton. Pistado! Di kun mga ilintuon ka man imo kag labi kag labaw sa tanan, kun bintahuso ka man, gusto mo man nga magpamintaha, siling mo do ari na gid sambar ni kwarta na ni. Pistado! Di kagat ka man. Pagkagat mo, abi mo kung okay na, gali kay paon, gali para nga magkabit-kabit ka para magtukob ka. Pistado! Pagtukob mo, ikaw gali itukbo nila, ubuson la kwarta mo, tapos kagit. Pistado! Sumayo ni, kay ining SIM Card Registration Act nga ini mga kabistado, amo ining isa sa mga makahatag na sang solusyon sang aton nga mga problema nga mga pumuluyo. Pistado! Nga nagakabiktima sang ginatawag naton mga kabistado, no? Nga pagpanunto o kon ginatawag nila nga scam, sa ginahimo sang mga scammers nga ini. Pistado! Itaya nga mga kung sa bagay hindi ka man ma-scam kung hindi ka magkagat mo, balo ka may amo na ganing ambal ko sa inyo. Pistado! Ang mga scammers nga ini, ginakuan ka man nila, ginasayko ka man nila. Pistado! Kung nakita nila nga daw bintahuso ka man, laban-laban ikaw gid-iguon nila. Pistado! Kantuon ka nila, balo kailan nga ba, yamo ni mo to. Pagkatapos, may i-offer na sila nga dako. Pag offer nila, pag magkagat ka, tapos kagid. Pistado! Tambal sila nga, ari, mamintahan ni siya. Was kabalo siya aton bintahaan. Pistado! Hindi ka kuno mabiktima, kung way kasunod sa pinsan mo nga magpangbiktima. Pistado! Hindi ikaw mabiktima sang budol-budol kung
ikaw mismo hindi magpaminsar nga mang budol-budol man. Bistado! Amo na siyang matuod, mga kabistado. Ha? Kay kon mang budol-budol ka man, napaminsar mo nga makabudol-budol ka man, laban-laban disgrasya kagit sa budol-budol. Bistado! 10 days more to go before Christmas. Sa ato sila nga mga pagpangalagad, mga kabistado. Bistado! Advance Merry Christmas to all of you and advance Happy New Year. Bistado! Ang amon nga mga Paskwa, daway pa ko ka kuano, daway pa ko ka baton sa mga Paskwa namon ji. Bistado! Daway katilaw pa sang Paskwa. Bistado! Daway pa katilaw sang mga Paskwa nga kuana daw maayad-ayad, daway pa no. Bistado! Wala sige no. Mga kabistado sa ato sili nga pangalagad sa iban pa naton karon nga mga issues kag information nga pagatalakayon, dugay-dugay. Check naton mga kabistado ang mga balita na kag information halin sa aton sini nga mga reporters daw nakauna kuando nakauna tsamba subong sa kabistadong Joel Abilay. Unahon ko siya daw nagtawag siya bago lang mong sila niya ma-report gid siya kuno be ilan taon tabi kun ara na siya kun makaplasta na. Unahon ta mga balita kag information dugay-dugay mga kabistado, i-shout out nato sila nga mga viewers ha diri sa ato sila nga pagpangalagad no. Sa mga viewers naton i-shout out naton dugay-dugay diri sa ato sila nga pagpangalagad sa Radio Bistado naton nga mga viewers and sa ato nga GCNL o kun June Kapulot News Live mga kabistado no kag sa ato sila nga mga YouTube channel o sa ato sila nga mga YouTube channel nga mga viewers ilang wait sabat pa Jewel aw. Ilang taon taliwata no. Inang i-shout out naman kamo karon and hindi kamo magkalipat sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga mga kauturan, hindi kamo magkalipat sa buwas nga adlaw mga kabistado no. Alas 5 tubtob alas 7 sa aga pitsa 15 na kita buwas hindi bla. Alas 5 tubtob alas 7 sa aga sa ato sila nga mga kauturan, mabatian ninyo kita sa ato sila nga programa ang Bistado program sa aga. Alas 5 sa aga tubtob alas 7 mabatian kita sa frequency nga 89.5 o kon 89.5 mga kabistado no 89.5 ang home radio sa siyudad Tiangulilo. Amo nang regular na naton nga programa sugod sa pitsa 15 buwas nga daw December 15, 2022 las 5 sa aga tubtob alas 7 sa aga mabukaw kita sa inyo aga pa may kay aga naman kuan naman ta mga rondalya ta sa inyo aga pa bla. Ha? Kag ini ang aton nga programa, ang Bistado program, inyo mga kabistado nga mabatian alas 5 sa aga, tubtob alas 7 sa aga, Lunes, tubtob Biyernes nga daw. Mag-aumpisa na kita buwas, mga kabistado, diri sa ato sini nga pangalagad, no? Inang sa buwas kita masugod. So, meaning, dua kadlaw anay no buwas hasta Biyernes dua kadlaw nga programa naton las 5 tubtob las 7 sa aga sa home radio 89.5 gani sa tanan-tanan dira nga mga taxi driver, tricycle driver, tanan nga mga pamati kang malabutan sang 89.5 home radio FM band na siya, FM station. Bochilingon sa FM band kamo sa tune in. Tapos pangitaon nyo ang 89.5 FM music, no? Alas 5 hasta alas 7 sa aga, dra ninyo mabatian ang Radio Bistado. Dra ninyo kita mabatian sa aton sili nga pagpangalagad, mga kabistado. Ayos! Ala, sige, no? Dugay-dugay, no? Hindi ko na malabot si kabistadong Jewel. Unaw na to na mga balita no, prober kita magkuha sa mga balita halin sa ato sili nga mga reporters. Shout out anay sa ato sili nga mga viewers. Aber, mga viewers nato sa Radio Bistado, si Mimay Lumibaw. Shout out kay Mike Kami Benedicto. Sinunis ang isa ni nga itsu ang iyang ngalan ni Kwanaw. Maninoy, panawag ya sa ako, no? Di sige, ano ta ka? Ihado ka o ihada? Ang imo ngalan, abiyo daw, yaman ni ka, Kwan? Daw yaman ni ka, ano ganining, Kwan ni ka Arabo ngalan ni. Sa kay Hermie Catalunya, shout out, no? Kay Marvin Brillo Vence Cruz Jr., shout out man. Kay F. Cormida, shout out.
kay Marinette Manikan, shout out man, kay Dailin Gamusa, Bibi Girl, shout out Yolanda Diamante, Sig Maruhan Catalan, Peter Standarte, same sa Japan, ginbaligya nila record sa sindikato. Record sang ang ginbaligya sa sindikato. Sa kay Nels Diraco. Good afternoon mga kabistado, watching from Panian, Balasan, Iloilo. Sa Panian. Amo nang Villa Panian, no? Barangay Villa Panian, istansya. Balasan gali na iya. May Panian magali Balasan, no? Sa kay Alamis Marcos. Okay, may ngapon. Salamat kid sa pagmonitor diri sa aton sining pagpangalagad. And then diri kita sa aton sining sa John Kapulot News Live naton nga mga viewers. Abi, lantawon naton, daw kagamay sumong sa aton nga mga sang aton nga mga viewers. Nga mo niya, daw kahinayaw, daw mahina so no hina naman signal ta. Sa kay Serge Duber may ngapon, kay Archie Niel Halyorina, kay Marcos Aquines, may hapon ged, thank you sa pagpagiupo diri sa ato sining pagpangalagad diri sa John Kapulot News Live and sa aton nga YouTube channel. Sa mga viewers naton diri sa YouTube channel, may nagalantaw, damo nagalantaw sa aton nga YouTube channel. Pero wala naga-comment. Okay? Anyway, thank you so much sa inyo siling pagpag-upo diri sa ato siling pagpangalagad, no? This time sa kita sa mga balita na kag-information halina sa aton nga mga kabistadong reporters. Mga kabistado, unahon ta ang mga balita kag-information. Nagikan kita sa kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz, mga kabistado. Standby. Unahon ta mga balita nakadala sa aton oras mga kabistado 39 minutos nakaliga alas 12. Check naton mga report kay informasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report may hapon. Ay dali lang standby dali lang. Way ko madasok ang imo nga karagalan. Abi ko nay ko namuna niyo gali kay lain patingala ko nga daw ay gasulod ang balita kay. Okay, go ahead kabistadong Joshua. Mayong hapon na kabistadong John, no, kalalauran sa Kokusang Kapits nagapabilin sa gihapon na kabistadong John na positibo niya sa red tide na. Nagapabilin sa gihapon na positibo sa paralytic stress sa Poison na o na red tide kabistadong John na ang kalalauran sa probinsya ng Kapits. Sandig sa Celtic Bulletin number 34 sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kabistadong John na positibo sa gihapon sa red tide at nagmataas sa positive level sa kalalauran sa sapian na ibisan siyudad sa Rojas sa Panay, President Rojas Pilar, bangod sini kabistadong John na napabilin na ginadulilian ang pagtaon sa tanan nga sahig ng Pakinaso na sa nasambit nga lugar kabistadong John bangod na dako patuman sa Kapiligroso nga dala kini sa ikaayong lawas. Mahimo lang yapon kabistadong John na konsumohon ang tanan nga sahig ng isda lokos at alimango apang limpyohan lang sang maayong hugasan kaglutoon sang husto kabistadong. Kabistadong John. Okay, go ahead. So muna kabistadong John, ang nagkabilin sa gapon sa positibo sa red tide kabistadong John ang iba niya makabanuhanan diri sa probinsya sang Capiz. Bochingon. Daway yapon san sa makakaon taga diwal sini natapos lang sinadya sa halaranda sa inyo. Way kita katilaw ka diwal ba? Yes, Ga diliwal na dila tasang hulat sang diwal wala gid ka ka lamon ka diwal. Tama ka na kabistadong John, okay? Ang napabilin sa gito na positibo diri ang labig na sa tanan ang siyudad sa Rojas. Ang sunod ng mga kabanuhanan diri sa probinsya sa Capiz nagapabilin sa gihapon ang kabistadong John na positibo sa paralytic shellfish o red tide kabistadong John. Amo ganin kung nakabalakan kay ang iba na po nga makuturan diri nagapangayo na sang tabang no kay muna nila diri man nakasandigan ila nga pangabuyanan sa pagpanginhas bawal gid sa bunga maka-harvest kay way man may mabakal sila kabistadong John
tayong iba ano man, no, panumduman sa ikayong lawas sila kasi sa John, di pa na makakaon. So, ginadumi, nagkakaroon ng pagbaligya at pagbakala at pag-harvest ng Bitanya na pakinaso na sa John. Okay, sige. Sige na, ti ka muna kay White Chansa makakaon ka diwal di mapadiwal na tanay eh. Blablabla. Sige. Kung mag-aon sa pinapunti, lagi sa mahimo, sunod kita, kay paraman mo kay dako nga epekto ina sa ikay nga, was parang tanto ikaw ang makakaon sa pinapunti. Tulo na laway ta sa diwal di tapos tulo na laway ta sa dila. Tadi pagkatapos, way man tagyapon katilaw kadila. Ang paborito, siguro mo kami sa John, diwal kan tahong. Paborito ginaya. Paborito ginaya. Unahon ko anay kwan. Unahon ko anay inang tira ang diwal. Pagkatapos ko tira sa diwal, kundi makatilaw na ko sa diwal. Padiwalan ko din ang tahong. Hindi ka sa talaba kami sa John? Hindi kayo isang talaba? Talaba kag tahong amo man na, pero mas namit ang tahong niya. Sige. Kapisalan Joshua, thank you so much. Sige. Report lagi kang balita sa pagbubusan ng Kapitsa. Kopo ng patrol ni Kapisalan Joshua. Kasabay tayo sa servisyo publiko, radyo, Bistado. Salamat kid sa report kag informasyon nagikan kay Kabisadong Joshua Haka. Dali lang sa aton nga mga tagpalamati kay may gatawag sabton ko lang gid ni. Porsigido magserbisyo, ionas ang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Sang syudad, ang iya-abilidad, ganing mga kasimanwa. Okay naman kabinan nabatian ng report kag informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Mapasinsya gid. Amo na nga bago na ko nagmuno nga siling ko, bago way kita kabaton Christmas ha. Bistado! Ang panawag sa konting ala kung nga report si Kabistadong Joshua Haka may gasulod nga nga kwan nga numero. Bistado! Tawag gali kay mahata gali ko to cake. Bistado! Thank you so much sa SureBiz Marketing, no? Salamat kid sa SureBiz Marketing. Bistado! Hatag ko na sila niya. May padala ko sila nga cake sa imo. Thank you so much sa SureBiz Marketing. Bistado! Ang SureBiz Marketing mga kabistado amo ang tag-distribute sang Vitalangs Capsule, no? Vitalangs Capsule. Bistado! Amo sing nambal ko sing na-introduce ko sa inyo bala ang Vitalangs Capsule nga para sa manami naton nga baga, no? Para sa aton nga baga, para sa aton nga respiratory system. Bistado! So amo ning gina-distribute sang SureBiz Marketing. Bistado! So thank you so much sa SureBiz Marketing, no? Sa karamiton nga cake nya diin ko ni dulong sir. Bistado! Nga lamang kung siling ko gari po si Kabistadong Joshua ni may gasulod nga gatawaga. Bistado! Gali kay ang SureBiz Marketing gali may padala ko nga cake sa aton. Baw! Ti mayo gid, no? Salamat kid sa SureBiz Marketing mga kabistado. Bistado! Merry Christmas and Happy New Year sa inyo ha. Salamat kid SureBiz Marketing ha. Bistado! And ang SureBiz Marketing mga kabistado, no?
ang nagakuan man no na Surebase Marketing Corporation amo man ni siya ang naga-distribute sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Pistado! Bravo Food Supplement Capsule for Men kag ang Vitalangs Capsule. Pistado! Muna sila ang kuan no ang ga-distribute no kag ti kung gusto nyo nga damo-damo na ni Abisuki iya sang kuan mong sang Bravo. Pistado! Ang migo ko gani sila nga sakon sila nga pare sila nga ang wala ko gid sila nga mabuyan nga sila nga produkto nga gina-endorso mo. Yang tatlo gid nga gina-endorso mo. Pistado! Kung ano, sila nga number 1 sila nga ang Bravo, yan number 2 Vitalangs, yan kag number 3 ang bag-o mo sa mga produkto ang Everyoung Capsule. Pistado! Nga bisan ano nga klase sang produkto sila nga ang imo nga gina-endorso da. Pistado! Sila nga ginabakal ko. Nyabi mo kun nga kay ginapabakal man sang utol ko nga ato sa Guam. Pistado! Ya may utol ko to sa Guam nga kun ano ang gina-endorso nimo nga mga mga produkto. Pistado! Ginapabakal yan na di ka ginapadala sa iya to sa Guam. Yati silingkuti ano? Sila ting Everyoung Capsule sila nga laban-laban sila nga mapabakal naman sa sakon ipadala naman to sa Guam. Pistado! Sa bagay, isa nakakadto na to sa ang isa gani ka box nga daw 25 bottles. Pistado! Ato na, nagpalabot na to sa California. Kay nakalakat na to, nakabalik na to akong amigo. Pistado! Uli diri sa Iloilo kag nag-attend sang inang first communion sang iya nga anak. Pistado! Pagkatapos bumakal sang 25 bottles of Everyoung Capsule mga kabistado. Then gindala yato sa California sang pizza size pa nagbalik siya. Pistado! December 60 ato na to siya, naglakat na to, balik na sa California to, dalay na to ang Everyoung Capsule. Pistado! No? Hindi lang ni pang kuan niya mong hindi lang niya pang pamilya no, pang export pa niya ang kuan, ang Everyoung Capsule mga kabistado ha. No, kita nyo gila. Pistado! Ako yung mga kabistado, makahatag ko sa inyo sang pruwiba, tested and proven. Nga ining mga ginapang-endorse ko sa inyo nga mga produkto, no, katulad abi sang Vitalangs Capsule, sang Bravo Food Supplement Capsule for Men, kag ining Everyoung Capsule, kabag-o-bag-o ning Everyoung Capsule ginahatag ko gini sa inyo kay naa. Pistado! Diha makaperti ka namin sa epekto ya. Damo-damo na ni sang mga nakatilaw kang nakatilaw sining Everyoung Capsule nga pag once nga makagamit sila sang Everyoung Capsule mga kabistado. Pistado! Ginabalik-balik nila kay man nga di hamak nga kanami-nami sang epekto sila nga lawas. Number 1, ako mismo makahatag sang pruwiba sa inyo testimonial. No? Live testimony ini halin sa akon kay ako nagagamit sini for almost 1 month na gagamit na kon sang Everyoung Capsule mga kabistado. Pistado! Mga isa nakbulan nga gamit ko niyo kada mga isa naman kabulan nga gin-endorse ko sa inyo. Pistado! Mga isa na kabulan nga gamit ko sang Everyoung Capsule. Labi niyo kun anong pinaka the best nga na experience ko sa iya. Pistado! Number 1, ang lawas ko wala nagaluya, pagsik lang nga pagsik, no? Amo na sang una gid na akon nga nabatyagan sa lawas ko. Pistado! Nadula ang akon nga pananakit sa lawas, nadula ang palamuypoy sa lawas ko, nadula ang lingin sang ulo ko. May mga time ko sa gilingin ulo ko. Pistado! And then ang ang akon nga may ara ko nga vertigo actually mga kabistado. Pistado! So hasta vertigo ko daway ko na mabatyagan. Pistado! Daw nadula ang vertigo naton kay manti daw hormonal imbalance malana hindi bla. Pistado! Tapos isa pagit sang na panilagan ko nga sugod sang magamit ako sang Everyoung Capsule mga kabistado. Pistado! Ang akon nga inang bowel movement no. Pistado! Ang aton bala nga ginatawag nga inang toilet habit bla. Pistado! Mga kabistado no. Bisan ano nga klase sang pagkaon ang kaunon nyo, bisan ano nga pagkaon ang ginakaon nyo mga kabistado, kag kung sa bagay ti akon hindi gimakuya pala kaon karne gid. Pistado! Pero bisan magkaon kamo karne, bisan magkaon kamo sang baboy. Pistado! Ang natingalahan ko di nga ang imo sining bowel movement mga kabistado, steady siya nga regular. Pistado! Kada adlaw-adlaw kag ang pinakamanami gid ninyo nga mabatyagan kay puwerte ka humok mga kabistado, wala ka sang problema sa ginatawag naton nga ano gani na sang panawsin na ng puwerte ka tig-abla. Pistado! No? So mga kabistado,
humuk gidya katama wait din ng wala gid bala sang ka problema daw Pistado! daw nagasakay ka lang bala sa duyan kung mag kuan ka no kung magpungko kasi imo nga trono. Pistado! Amo na mga kabistado ang pinaka the best nga nakita naton kag pinaka number 1 nga na eksperyensyahan naton. Pistado! Sang magamit naton ini ang Ever Young capsule. Pistado! At the same time sang una dihamak nga ga kuan ko ga problema kung isa may mga ga problema ko kung isa sa acid ko bala no Pistado! may mga time kung isa nga galingin ulo mo basta may acid ka acidic ka galingin ulo mo tapos may mga time kaysa nga daw hindi ka kaginhawa tungod sa acid mga kabistado no sugod sang magamit ko sinesang Ever Young capsule no daw kwan no wala na siya nagabalik kag wala na nadula na Pistado! di hamak nga kung sa resistensya ang paghambalan why sang Pistado! why sa makatupong sa akon kung resistensya ang paghambalan Pistado! kaya hambal sang akon nga mga amigo Pistado! bisan maghampal na kami basketball gambal sila niya ba no niya lang tawab law niya yo why ang iya nga hulag ya hindi ya pang 50 nga hulag Pistado! ang iya nga hulag ya daw ara sa mga 20 30 nga hulag ya kung magampang basketball Pistado! ina tungod mga kabistado may posibilidad sa Ever Young capsule kay nga away naman ko sa may ginainom nga iban sa tutuod lang mga kabistado why ko sa may ginainom nga mga maintenance nga iban isa lang ang ginainom kuya kada adlaw amo ni ang Ever Young capsule Pistado! namian ko sini kay wala sa sang side effect bangod kay ang Ever Young capsule pure siya nga natural ang iya sini nga capsule bala himo ni sa bovine no maghamad kita nga bovine amo na siya ang kita nyo na ang ang ice cream lang nga mga ginabaligya sa nga ko nga itumoy mo siya itumok mo siya kundi ice cream na siya butang mo sa ano gani na inang cup o kung ano pa da no suludlan kag itumok mo sa daw tsokolate na bala pagbutwa mo amo na mamala sa dayon ang tsokolate no mamala sa dayon ang tsokolate amo na sa ang ginatawag naton nga bovine Pistado! no so mamala sa dayon that's why nga pagbutang nimo sa imo nga kwan sa imo nga dila pagkaon mo matunaw mo sa dayon amo na siya ang bovine mga kabistado Pistado! so buot silingon hindi ka magkabalaka sa iya nga capsule nga ginsudlan sang sining Ever Young capsule ang unod no kagang ang ingrediente sini sang Ever Young capsule number 1 yang pinaka-the best siya di amo ang marine calcium in citrate form no amo ni siya ang unod sang Ever Young capsule Pistado! marine calcium in citrate form no magluwas sina may dala pa siya nga vitamin E no vitamin E may ara pa siya nga dala nga vitamin A no kag vitamin C Pistado! ito mo na isang nami sa sining Ever Young capsule mga kabistado Pistado! amo nagali kun nga nga nagabakod immune system mo kay hindi may ara na sa nga vitamin C no dalas-das ang nami pagkikiting tulan mo ginapabakod ya no tulan mo ga kinahanglan ta pabakuron tulan ta labi ni ko magtigulang na ta delikado Pistado! once nga mabalian ka sang tulan kung tigulang ka na hulat ka na lang 3 bulan pinaktaas Pistado! madisgrasya kagid kay hindi ka naman pwede maoperahan kag kung operahan ka hindi naman na mabalik ang tulan mo kay tigulang ka na Pistado! hindi na magunod bla no hindi na sa magtubo Pistado! nan amo ina kun nga kinahanglan pabakuron ta tulan ta kung nagaedad na kita nagatigulang na kita bisan duha lang ka kapsula kada adlaw gamiton nyo nga ini okay na kay akon gani ang gina-recommend niya diri actually nakabutang diri is inang ang nakabutang diri is 1,500 milligrams per day ti ang iya sini nga isa ka kapsula is 500 milligrams meaning mga mag 1.5 bot silingon mga 6 ka kapsula no mga 6 ka kapsula kay tag 500 milligrams malaning isa ka kapsula yamong Pistado! so mga 6 ka kapsula kun 1.5 no ti kon mga nagaedad kabi mga 9 to 18 years old pwede ka makagamit 1,000 milligrams bot silingon 2 ka kapsula no so pero kun 1.5 ti mga ang mga tatlo no 1.5 no
mga 3 ka kapsula kada adlaw ang imo nga gamiton siniyo. Kabistado! Kaya nga kung ginagamit ko ni mga kabistado, kwan, no? 2 ka kapsula kada adlaw lang ginagamit ko, ayos na. Kabistado! Sang every young capsule mga kabistado. Okay? So dali gid lang kay i-check na nato ang mga balita, no? Kay kabistadong Joel ako matawag si mo, no? Basi kung may kada extra load, tawagan ta kaliwat, no? I-check na ton ang mga report na naka-signal na Kabistado! si kabistadong Joel Abilay sa mga balita kaga information mga kabistado. Kabistado! So, i-check na to ang mga report sa informasyon na gikan kay kabistadong Joel Abilay direkta sa siyudad sang Cadiz sa northern part of Negros Occidental. Kabistado! Oh, kabistadong Joel, Merry Christmas! Go ahead! Yes, Kabistado John, live and live kita subong, no? Oh. Diriya sa siyudad sang Cadiz. Daw porti kainit subong sini nga mga panahon ka Kabistado John, no? Porti kainit sinyo na? Subong kay porti ka tagiti sa init diriya sa siyudad sang Cadiz Kabistado John. Gali. Pero sa aton sini madulong nga report, patong-patong nga kaso karon. Oh. Ang atubangon sa isa ka negosyante kag kilala diriya sa siyudad sang Cadiz. Oh. Nga sa din nakapanini kabisado diyon nakabiktima ini sang isa man ka negosyante. Oy. Ang sa diin ini ang kilala kag negosyante diriya sa siyudad sang Cadiz nga maga pangatubang sang patong-patong nga kaso. Oh. Din kilala nga moya si Mrs. Alunago. No, ini si Mrs. Alunago amo ni sa kabisado diyon ang negosyante. Kag may mga hardware diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado diyon nga sa diin ang nabiktimaya nga ginisyohan niya sang 15 tanan ka mga cheque nga wala sang pundo. Bouncing Wala sang check pundo din ang eh. ining mga cheque nga gin-issue niya. Oh. Nga nagakantidad tanan sang 1.6 million pesos. Aragoy. Ang naingkas niya sa kay Mr. and Mrs. Angie Vargas diriya sa siyudad sang Cadiz kabistado John. Ang ining pagpile sang kaso sang abogado ni Mr. and Mrs. Angie Vargas kay Mrs. Alunago impila na sa tong Pernes o kon Lunes nga adlaw. Meaning 15 ka count ini nga kaso sa estapa kontra kay Mrs. Alunago kay siya nag-issue sang cheque kabistado John, no? Nga sa diin formal na naging palang kaso kaga ini si Miss Alunago nagapangatubang sang kaso ining BP 22 o ko na pambansa o ko na kanine ng Batas pambansa bilang 22. Batas pambansa. Oh. Batas pambansa ang nagbayular si Mrs. Alunago diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado John. Meaning ang ining kaso karon yung file ni Attorney Nico Gumban kamo ning abogado ining mag-asawa nga nabiktima ni Mrs. Alunago diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado John. Kaya ang balita ta nga si Mrs. Alunago hindi magbayad. Oy. O hindi magbayad sa iya sini ginulam nga kwarta. At isa nga naka-issue sa cheque sa kay Mr. and Mrs. Vargas diriya sa siyudad sa Cadiz kabisado John, no? Ang balita nga may mga cheque pa siya nga ginisyo nga iban ang pangalan naging gamit niya kabisado John. Meaning may ara sa cheque nga iya personal pero may mga cheque nga ginisyo niya kay Mr. Vargas at kay Mrs. Vargas nga hindi iya, no? Iya sa mga hinte. Amo ni problema karon pero sunod sa kay Attorney Nico Gumban niya, wala problema kay ang nagnegosyar, nagtransaksyon, nag-ingkas, kag nagkuha sang kwarta sa persona ni Mrs. Alunago, amo ni siya ang nagkuha kwarta sa kay Mrs. Vargas, nga sa negosyante, diri siya sudad sang Cadiz kabisado John. Meaning, ang kaso, kabantayan ni Mrs. Alunago, damo ini 15 account ini nga estapa, no? 15 account kay 15 ka bill cheque ang na-issue niya diri sa isa ka negosyante kabisado John. Tindi madala sa small claim kay minilyon inamong. May tanay ko mga guling mayroon na kay small claim lang na pwede lang na ma-istoryahan sa korte galing kay manti muna kadagko nga milyon na nang involved da. Ano kuno na ang ginisyon niya cheque na parte sa ano na parte sa mga baligya yan mga hardware? Ano man? Nagulam sa kwarta kay balo ka may nalaga sa utang niya. Okay. Siyempre, ang gamito niya para makatransaksyon sa kwarta, issue niya cheque. Ang problema, pag issue cheque, pag ingkas na ni Mrs. Vargas sa bangko, ang problema kay white pundo. Isus. Hindi bound check.
Din subong si Why pundo mo? Din subong si Mrs. Aluna, Mrs. na sa kun Miss. Tama din? Mrs. na si Aluna go kun Mrs. na sa kun Miss. Mrs. Mrs. kay asawa ni sa Oh. ni Nilson go. Kadumdum ka sa una ang may mga kukulamber na de. May mga baligyaan kahoy. Oo, ang dra na butang sa may area sang barangay Santo Niño sang una. Oo, tubla sa una una sige na kwalanta ginasambayan kabla sa oras sa kagabiyon. Sa Amerika sa may kwamula sa Bulangan. Dito sa may Bulangan dapit. Yes, dito na sa Bulangan. Tubla mga kahoy itong kwanto mga kukulamber, mga mauganik ang mga dimilina. Oo, tultulan ko. Dra dapit sa may area gani sang barangay Santo Niño, dra dapit. Di amo sa may Bulangan da. Amo sa tagiya kabistado John. Karon kay silo ni sila, lukat ting balay nila mo sa may merkado, blagin lukat kagin saylo. Di merkado sa may Bulangan lukat nagsaylo ni dito sila sa may Kadisay sa barangay Tinampaan. Di katako ko sa gila sining hardware. Katako plus pa nga nagasupply sila sa bato kag balas. May mga dump truck pa sila kag kung ng taon mo ang ila personalidad daw hindi ka magpate. Nga makahimo sila sa kamuni mo daw hindi ka magpate bla kabistado John. 1.6 silang na. Tubang sila kaso nga estapa. Kaya yan na. 1.6 silang na. Kadako sa negosyo yan na. Amo gani sila sa mag-asawa. Amo gani ang bali Mr. Vargas sila niya. Kung din bayaran niya lang ni katunga. Bisang katunga lang, wala na ni sa punto nga malambot pa sa korte kabisado John ha. Wala ni kinanglan malambot pa sa korte. Galing kay ang problema kay hindi siya magbayad. Ate. Sang 1.6 million ti amo na kun nga na-obligar hindi mag-asawa nga dipailan sa kaso at wali ang istorya sini. Ang bata ni Mrs. Aluna Go, ang Nelson Go, dobla ni Mr. and Mrs. Vargas. Medyo close kaya nga kung parihay kabisado John. Parihay mo lang gali na sila. Yes, close kaya mo na gani nagsalig ang ginulaman niya kwarta. Kay close lang mo kung marihay mo. Pero kung magamuin natawag gini kabisado John nga uli ay kandila. Basta kwarta kag kwarta gani dula ang pagkamiguhay no? Ate, si Pabla magutol gani, then naway sa kwarta, niya magkumparihay lang. Kung ako hindi ko ya magpasugot yung ahaw sa kwarta, madula ang pagkamiguhay namon siyang mga amigo. Amo gani, tani ang mali Mr. Vargas, nga, why din na tani problema mo. Kwarta niya. Gitagaan sa plaso mo, ang natapo ang kwarta ya. Aling mag-asawa Vargas, kabisado John, amo pa yung nagpakitluhoy. Sokto ni sila, sokto ni Mrs. Vargas, si Mrs. Vargas para kapikitloy, niya maribu bayari mo na ang ginula mo sa ako, kaya kadawag man ko sa ginalagas ng utang. Ikatuwi, abito si Juan. Katuwi, abito. Kung makaba ko supply, utangon ko, siyempre, lakson mo naman ang another binula naman para nga mabayaran mo na kag makautang kaliwat niya kung utang mo nimo. Katuwi abito si Mrs. Aluna Go kag ipamagutaman ako side ya kun ang rason nga way siya nagbayad. Sa ato ni sa magsabat sini. Ngaw. Hindi sa magsabat kita time to nga namitlangan ko ngalan niya pati pangakid ya. Namitlangan ko ni siya nga ako to comparison mo lang to liman to nga sila nga hungod la. Di subongin report mo sa. Balo kagin kalaka. Ato lang mga kao kadumdum kagin na report ato mga kao to sa Celestino Villasen. Di subongin report mo ni subong ngalan niya ti base kun mangakin man sa simo. Wani siya nabala ka hyper kayo. Budlay ni saya panon ti linggo ti amo na linggo mga akik sa tiway tamay mo kay balo ka balita ni. No pag kapay ng kaso suno sa kay attorney ni Ko Gumban namon naming abogado kay nagapanugid dala nga ang gwada noong patong-patong nga kaso ang atubangon ni Mrs. Aluna Go ining pag-ingkas niya sang kapin sa 15 ka chike nga gin-issue niya sa kay Mr. and Mrs. Angie Vargas sa kabisado dyan. Ina-interview mo si Kwan, may tingog ka na ni attorney Kwan? Attorney sino ganina? Attorney Nico Gumban? Oo, may harap ka, may tingog ka na attorney? Ay, kung kakwan siya na estudyana kami sa telepono lang kaya ato sa Bacolod Gakwan okay. Ato itong pisina sa Bacolod. Machimpuhan gani pa Kwan interview ha si attorney kag para mapabati taman and tinguha lang no kasi makabalik siya Kapistado Joel
tinguha igid nga mapasabat si Mrs. Alunago kay aton inaobligasyon nga mapasabat. Ate tilawan ta lang, hindi lang taka-promisa. Hindi lang taka-promisa. Kung magsabatan, mas favorable, no? Kung hindi mo sabato, kita mo. Tinguha igid, i-approach mo gid siya. Kung hindi siya magpa-interview, tiyan na niya sala. Ang importante na approach mo sa liwat. Okay? Sige, tilawan ta kay tilawan ko sa kabisado John tong basi subong basi subong masabat man sa balo mo naton si kabistadong John Kapulot amugid ang nagsugo sa akon nga nagpangabay kung pwede mapasabat kagid kay ti hindi man pwede sige, tilawan ta nga mapasabat si Mrs. Alunago. Pangabaya lang naton nagpangabay gito naton si kabistadong John sa akon nga pasabton kagid ti sabat ka man. Kay para nga makwa manamon naton ang side mo. Okay? Okay. Sige. Kabisado John. Ayos. Malambot si Mrs. Alunago. Kay Direkta Landria sa Ciudad San Cadiz, nagyapon ang inyo kabisado para sa serbisyo publiko. Kabisado ninyo, Joel Abilay, nag-report. Kabistado! Salamat kid, kabistadong Joel Abilay, direkta sa Ciudad San Cadiz sa probinsya sang Negros Occidental, northern part of Negros Occidental, no? Kabistado! Long time no hear man sa iya ba? Subong na sa nakalusulot naman. Kabistado! Ang lusot ya, kaso-kaso nga patong-patong na yun ba? Hala, sige. Mga kabistado sa ato sining nga pagpangalagad, sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kaga information. Check na to na mga balita naman nagikan kay kabistadong Bonnie Somblingo si kabistadong Aaron unahon tabi, no? Check na ton ang mga balita nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo. Kabistado! Mga balita kay information sa iya sining nga natipon subong ila mga adlaw diri sa ato sining nga pagpangalagad, no? Ang ang aksidente sa salakyan nga nagluntad dira sa may area sang Barangay Lubo ko daw Kabistado! wasdak gitong salakyan nga na aksidente mga kabistado, no? Aber check na to ang mga balita kay information daw alang pa si Aaron. Unahon ta si kabistadong Bonnie Somblingo sa sining nga mga tinion mga kabistado sa sining nga mga oras naton karon 8 minutos na kaligat sa launa. Kabistado! Mga kabistado, pangamatamaton ta mga reporters ta para nga makadiro-diretso na kita kay lapaw na tagani sa oras, no? Pero hindi ka mo magkakwa na. Kabistado! Kasi malipat ka mo sa ato sini nga mga tagparamati, buwas aga-aga pa bugtaw na ka mo. Kabistado! Kaya alas 5 magaranda din na kita sa programa naton Bistado Program sa Home Radio 89.5 Home Radio sa siyudad sang Iloilo. Kabistado! Alas 5 top to alas 7 sa aga buwas mga kabistado sugod December 15. Kabistado! Check na ton report ng informasyon nagikan kay kabistadong Bonnie Somblingo. Kabistado! Kabistadong Bonnie sa report mayong hapon. Mayong hapon na kabisado. Alas 10 sa gabi nagtungaw ang kalayo sa puluyan sa pasaporte, pamilya Saporte dira sa may barangay Infantimolo pagkatapos nga sumaka ang anong katuig na bata kabisadong John naging subo sa iyang Iloy na magkuha sa charger, no? Pagka kaniya sa dito sa ilang kwarto, dito nga nakita sang bata na nag-ibwal ang kalayo kag dito kabisadong John na nagpangayo sang bulig ang bata sa Iloy kag ang Iloy nagpangayo sang bulig sa tagwa sa mga bystander, no? So nahinga daw napalong ang kalayo kabisadong John. Mayo lang kay way magdakogid ang sunog, no? Way gid maglakta sa puluyan kag sa iban pagid nga pamalay dira sa may Infante Mulo kagabi mga alas 10 kabisadong John. So ang ging halina sang kalayo kagabi nakita naton nga sa saksakan nga nakasaksak ang ceiling fan sang kining naga-occupy sang kining kwarto kabisadong John. So amo na ang gintunaan sang kalayo, no? Sa dugang pagit nga investigasyon sa taga Bureau of Fire nga nakitaan pagit nila dito sa ibabaw sang kisame sang ilang kwarto may loose connection, no? Halog siguro ang wirings amo na siguro tungaan nga nag-init ang wirings na ang saksakan kan dito nga nagtuhaw ang ining kalayo sa puluyan
sa mga pasaporte, no, dila sa may infante mulo, Kabisadong John. So ang aton nga punugyan na lang Kabisadong John na agod nga makalikaw kita sa sunog, no, kay subong Disyembre, no, likawangin naton nga magpalawig saksak, no, kapinpigit ning mga Christmas lights la Kabisadong John. Amo ini nga ginabakal naton sa mga kilid-kilid nila. So hindi na safety, no, siguro na hindi ta masiguro base sa standard kalabanan sila, hindi ta masiguro base sa substandard. Pag once nga way gani isang tatak nga ECC, inabalang ECC nga tatak na sang DTI, dapat may tatak nga mo nang inyo pangitaon. Pag wala gani isang tatak nga ECC halin sa DTI, hindi na sa standard nga klase sang mga balaligya. Piki na. Delikado na. Delikado na, so ito gamitin natin Kabisadong John, no, sa aton nga mga kulturan nga nagapamati sa tining tinihon kaya nagatanaw sa aton. Isa pa gid nga likawan naton ang kandila, no, kapag kung may altar, no, may kortina. So amoy ni Kabisadong John nga dapat antis tapos ang pagpangamuyo, patungkit ang kandila kag hindi gid pagpabayaan sa altar agud nga hindi man malabot sa kortina. So amo pagid ang isa sina nga nagatuga ang sunog Kabisadong John. Okay, sige. Eh, Salamat kid Kabisadong Boni. Buwas na? Buwas na. Buwas na. Prepara na kamo. Buwas. Alas 5 sa gahon dapat ara na kamo ha kay mawaswas na kamo balita sa Home Radio 89.5. Mabatian mga tingog nyo sa Home Radio 89.5. Sa mga viewer naton, pang-imbitar na kamo sa mga tuturan ninyo, sa mga OFW na, no? Kaya mag-monitor na magtanaw sa amon nga, kay ara na kita sa Home Radio Bus. Ada pa, mamukaw kita sila Kabisadong John. Kita naman manugpukaw. Sang una kita nagapapulaw sila sa gabi. Tapos sunod kita naman gapapanyaga sila sa udto. Sunod, mamukaw naman kita saga. Kita mamukaw sila. Ayos. Ayos So, amo ni no, ang atis kita dyan ay magtatakop Kabisadong John. So, mayong hapon na sa kay ring sa mura, no? Dala sa may banwa sa Santa Barbara, nag-tanaw-gid sa aton sa Kabisadong John, no? So, amo niya, ang madulong natin nga balita, nga nasipo natin dito sa siyudad sa Iloilo. Ako naman inyong Kabisadong Boni Sumbingo, basta balita, kag sentisyo publiko. Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabisadong Boni Sumblingo this time. Nga gawon ta balita kag informasyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Upod kita kay Kabistadong Vincent Biliano sa sini nga mga tiniho. Kabistadong Vincent sa report dali gidang. Kay way pagkasabat. Naton mga kabistado, no? Makuha naton ang mga balita, informasyon nagikan na kay Kabistadong Vincent Biliano Jr. Kabistadong Vincent sa report, may hapon, go ahead. Sa malawig nga pagpanago, nadakpa na gidman sa aton sini nga mga kapulisan nila binigid sa Barotac Viejo Municipal Police Station ining wanted person nga may kaso nga murder sang makakomiter ini sang kaso nga pagpatay didto sa may bahin niya sa Victoria City sa Negros Occidental. So ang suspect diri Kabistadong John again kilala kay Alfred Paclibar, 34 anyos, kag residente sa barangay San Lucas sa Barotac Viejo, Iloilo, no, sa pinagi sa gahom sang warrant of arrest. Ini ang ginserbe sang mga alas 10:30 or alas 10:10 ang takna sang aga sa tong kinalikdan nga adlaw sang Disyembre 13. So amo ni kag natigayon nga nadakpan ining suspect nga may kaso nga murder kag ginakabig sa karon nga wanted person Kabistadong John, no. So ining warrant of arrest ang gin-issue sa tong Abril 19, 2022 kag karon ang suspect ang nakahunong na sa custodial facility sa Barotac Viejo Municipal Police Station Kabistadong John. Samtang sa accomplishment report karon sa aton sining Police Regional Office 6
when it comes bala Kabistadong John sa illegal gambling as of December 5 until December 11, 2022, no? So dosik ka mga operasyon ang ginpatigayon karon sa atong sining Pro 6 kaga 40 diri ang naaresto na, no? Kag ang total bet money nga natipon sa atong sining mga kapulisan ang nagdangat iya sa 9,066 pesos kaga sa sa lista sa atong sining illegal gambling games. Isa diri ang nadakpan sa color games sa Caracross naton isa man, sa atong sa tatlo diri ang nagkaladakpan, sa Pusoy duwa o isa, no, sa High Alay duwa, kaga apat naman sa iban pa ka mga gambling Kabistadong John. Samtang sa accomplishment report man on service of warrant of arrest o kung sinapagserbe bala sa sining warrant of arrest sa mga wanted persons as of same date, no, December 5 to 11, 2022, 120 diri ang nabaton nga warrant of arrest ng aton sining Pro 6, kag 52 diri ang naserbe, kag 42 diri ka mga wanted persons ang nagkaladakpan, kag tatlo naman ang mga most wanted persons nga nagkaladakpan Kabistadong John. So far, amina ang nangin accomplishment report sa aton sini nga Police Regional Office 6 may kantanan sa ila sini accomplishment report nga gina-publish karon sa ila sini nga kuano nga page Kabistadong John. Okay. Sige. Before mag-itakop Kabistadong John, ginatamno tagigili sing happy 24th birthday, no, belated na sa kay Rowilyn Sulugastua, kag sa mga advisors bala sang nga nagalantaw gid sa ato, no, nagapa shout out Kabistadong John nga nagalantaw sa aton permi every time nga program kita, si Romana Tavilla, Nimuel Nitoy, no, si Nitoy ang gwapohon ko, no, nga taga Cuartero Haro, taga sa tanan nga mga nga mga advisors nga nagalantaw kag naga-upod sa atong sining pagpangalagad Kabistadong John. Okay. Ini si Kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano, direkta sa probinsya sang Iloilo. Tamyawo nato nanay nga ato sini nga mga iban pa nga mga viewers, no, diri sa June Kapulot News Live, kay Archie Niel Halyorina, kay Charles Dober, kay Marcos Aquines, kay Kinyen may hapon ko, no, watching from Lawaan Village Haro, kay Links Morales Gatso, kay Sigmaruhan Catalan, Flor de Lisa Misa Rua, good afternoon, kay Ariel Fanugan, may hapon sa kuan ko, no, watching from Dumalag, Capiz, kay Jumel Ruiz, may hapon man, thank you sa pagpag-iupod diri sa ato sining June Kapulot News Live. And of course sa ato sining mga taga listeners sa Radyo Bistado, kay Nels Diraco, shout out kay Madam Cherry Olaera, watching from Panian, Balasan, Iloilo, kay Peter Standarte, kay sino pa? Merry Christmas kuno halin sa kay Kabistadong Joshua Haka. Paano kasi makakaon sang ice cream diri Joshua? Paano ka makakaon sang ice cream halin sa Surebase Marketing? Kiara kada sa Kapis. May ice cream gin padala diri Surebase Marketing sa ato, no? Binyo lang ha. Anyway, thank you so much ha. Kag sa mga YouTube channel viewers naton, salamat man, no, sa mga nagalantaw sa YouTube naton sa Radyo Bistado. Salamat kay sa inyo sila nga papag-upo diri sa ato sila nga pagpangalagan. Di magkalipat sa ato sila nga mga tagparamati sa aton makauturan na hindi pagkalipati ang paggamit sang aton nga Everyoung Capsule, mga Kabistado. Kaya ang Everyoung Capsule, edad mo lang ang nagatigulang, ang aton kalawasan magapabilin nga Everyoung. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati, basta maghambal gani ko nga amo ni siya ang Everyoung ang gamiton nyo, amo na ni, kay amo ni siya ang pinaka the best. Ginagamit naton ini, antes ko i-introduce sa inyo, ginagamit ko ini.
kag wala ako sang may nasaway, kag wala ako sang may makita nga sala, nga hindi ko, kag why na ko sang iban pa nga rason, no? Nga hindi ko ni pag-introduce sa inyo, kay manami ang epekto ya sa akon nga lawas. Kung malain ang epekto sa lawas ko, hindi ko pag-ihatag ni sa inyo, hindi ko ni pag-introduce sa inyo. Galing, kay manami ang epekto ya sa lawas ko, ti kundi dapat dalahigon ta kamo. No? Kay nga ang aton mga kabistado yang tinutuyo dire, no? Nga kung ano ang dapat nga kaaraydan nga matilawan ko, dapat matilawan nyo man nga mga pumuluyo. Kaya ang aton tinutuyo para lang gid ini sa inyo kaaraydan kag sa aton kaaraydan tanan-tanan ang aton ginahimo. Ha? So hindi ini kay sili nga introduce ko ang Everyang Capsule para sa inyo, hindi kay para sa ganansya o kung sa nano. Kundi gina-introduce ko ini sa inyo para nga makaambit kamo sang kaayuhan sang Everyang Capsule para magapabilin nga healthy ang lawas ninyo. Why naman kita mga kabistado sang dapat ipabugal sa kalibutan nga ini? Man nga hindi taman kinahanglanon nga magdamo-damo gid kwarta ta o hindi bla? Ang kinahanglanon naton nga magnami lang ang ikayong lawas ta. Kay ang ikaayong lawas manggad. Amo na kun nga ang gina-introduce ko ni sa inyo balik-balik ang Everyang Capsule mga kabistado. Ayos? O ala sige. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa gusto magbakal sang Everyang Capsule, bakla ninyo ini sa tanan nga mga butika diri sa bilog nga Western Visayas, siyudad kag probinsya sang Iloilo, sa Guimara, sa Cape, sa Aklan, sa Antique, sa Negros Occidental, sa Bacolod City kag Negros Occidental. Mabakal ninyong Everyang Capsule diri sa Iloilo City, kadto kamo sa Socorro Drugstore, dira sa Placido Tagay, kadto kamo dira sa may Jasak Pharmacy sa may likod sang Haro Cathedral, dira man sa may RMC Pharmacy, dira sa may Tagbak Terminal, sa Talipapa, brada, no? May Talipapa, dira may RMC Pharmacy danan. Dira kamo bakal sang Everyang Capsule. Ang isa ka botilya is only 217 pesos and 50 centavos. Isa na nakabotilya, baklo nyo mo niyo. Ang isa ka botilya nga ini, ang unod niya sini is 15 capsules, no? Tag 14.50 man lang. Sa total ya is 200 pesos and 17 centavos, 217 pesos and 50 centavos lang ang isa ka botilya sini mga kabistado. Maka panami na kamo sa inyo sini nga lawas mga kabistado. Everyang Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule igabalik ang abilidad nga maglasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyang Capsule idad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan Everyang Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyang Capsule idad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan Everyang Capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyang Capsule idad mo lang ang magadugang. Pero ang kalwasan Everyang. So mga kabestado na batian, no, ang Everyang Capsule gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga makauturan, hindi magkalipat no sa paggamit sang Everyang Capsule. Ang Everyang Capsule bakla nyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Bistado! Everyang Capsule mga kabistado ha, hindi magkalipat. Ayos. Ala sige. Dawalang alang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pangalagad mga kabistado sa ngalan sa ato sini nga mga sa ato sini nga mga reporters kag sa ato sini nga mga pangkabilugan sang Radyo Bistado Team. Bistado! Sa kinana ko naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapulot. Salamat sa inyo nga pagpamati. Mayang hapon Visayas, mayang hapon Mindanao, mayang hapon Luzon, mayang hapon Pilipinas, mayang hapon Iloilo City, mayang hapon bilog nga probinsya sang Iloilo, kag mayang hapon kalibutan. Bistado! Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, iuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang
atong pagpukyon. Upos kita sa atong mga handong. Pasanit sang syudad, ang iya abilidad. Ganing mga pasimanwa, ikaw pag ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, ang nga pagserbisyo makasigurado. Kay Idol John Kapulot, ang problema sa droga